May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kay malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Hindi na kinahanglan ng RT-PCR test o rapid test sa mga fully vaccinated nga mga biyahe sa Negros Occidental nga napaidalom sa Alert Level 2. Tuyo sang SRA nga mag-import sang kalamay, ginapanaogan sang TRO sang korte. Lalaki na sa Puan Patay, PNP nagasuspetso nga nakuryente. Mga billboards sang national candidate sa Dalan Lacson, Kakson sang Comelec. Kag sa Good Vibes, riders ang una nawadan sang obra nangin negosyante. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may masobra sa piso nga ginsaka ang kada litro sang diesel kag gasolina subong nga adlaw. Naga-average sa piso kag 20 sentimos ang saka sa bilis ang gasolina kainis sang aga, samtang piso kag 5 naman sentimos ang saka sa kada litro sang diesel. Naglabot na sa 55 pesos ang litro sang diesel kag 65 pesos naman ang gasolina. Kung sumahon, humalin Enero tubtub subong nga adlaw, yara na sa masobra na 10 ka pesos ang ginsaka sa bilis ang diesel sa sulod lamang sa isa ka bulan kag tunga. Halo sa 8 pesos naman sa kada litro sang gasolina kag 9 pesos sa kerosene. Ang saka sa bilis ang produkto petrolyo ang dalaman sang pagsaka sa bilis sini sa international oil market. Sa number 9, apat ka mga billboard sa mga kandidato na tarana nga Kakson sang Oplan Baklas sang Bacolod. Ang Comelec Bacolod ang nagpadala na sang notices sa mga headquarters ng apat ka mga national candidates katubtob karon may mga billboards pa nga na-display sa Dalan Lacson. Sunod sa kay acting Comelec Bacolod Officer Attorney Revo Sorbito, wala na sila nagapaabot pa sang sabat halin sa mga kandidato. Pero kung hindi makuha ang mga ginakabig oversized campaign materials, sila na mismo ang magakakas bisan yara pa ini sa mga private property o kung nakatapik sa mga commercial establishment. Sa Biyernes, liwat nga magalibot ang katapos ng Task Force Baklas agud mangkakas sa mga illegally posted campaign materials. Nalakip diri ang mga oversized kag wala na butang sa designated common poster areas. May pasobra man sa isa kagatus nga mga campaign materials ang napangkakasan katapos ang Comelec kaupod sa DPWH kag Bacolod City PNP sang nagligad nga semana. But within the week, pag hindi nalakwa, actually I'll be meeting with the city engineers ng DPWH to ask for their support and logistics, no? There's a support. Kaya kung hindi na pagkuhan kita, mapapakwa sila. Ito kinakasod, source gina sila sa aton eh. Especially sa mga major thoroughfares sa aton. Sa number 8, masobra sa 1,000 ka mga kabataan nga nagapang-edaron 5 tubtob 11 anyos ang nabakunahan sa unang adlaw sang pediatric vaccination sang probinsya. 1,112 ang nabakunahan nga mga kabataan sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City sang kahapon. Sa hindi madugay, suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ginapaabot ang pagbukas naman sang iban nga mga ospital sa probinsya bilang vaccination center para sa mga kabataan sa amo nga pang-edaron. Masobra sa 360,000 ang target sa probinsya nga mabakunahan sa amo nga age group. Sa pihakabahin, padayon man ang pagbakuna sa Negros Occidental para sa first kag second dose, bisan pa ang para sa booster shot sunod sa gobernador. Masobra sa 2 million ang target sa Negros Occidental para malabot ang population protection. We will open up to all our hospitals. Unang direction na to. The intention is to do it as quickly as possible. So hopefully we can start with some other district hospitals. Sa number 7, isa ka lalaking arestado bangod sa pagtanom sang marijuana sa San Carlos City.
Arestado ang 43 anyos kasi Benji Clarion matapos maaktuhan kahapon sa kapulisan nga nagapanguha sang marijuana nga iyaman mismo nga gintanom sa barangay Kudkud sa syudad sa San Carlos. Malapit isa ka gatos katanom sang marijuana ang ginpanggabot sang kapulisan sa nasambit nga lugar nga iya gintamnan. Ginabulubanta nga nagabalor ini sa masobra sa 19,000 pesos. Detailed na sa karon si Clarion kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, wala sa may ginbatyag nga adverse effect ang mga kabataan nga ginbakunahan sa Bacolod City kahapon sunod sa Emergency Operations Center. Reformulated kag manubo lang ang dosage sa nga COVID-19 vaccine nga ginbakuna sa mga 5 to 11-year-old. Gani wala man sang na-record nga adverse effect following injection sa may 539 ka mga maggagmay nga kabataan nga nagpabakuna sa pagbukas ang pediatric vaccination program sa 3 ka mga ospital sa Bacolod kahapon. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, ila na ginabisuhan ang mga ginikanan kung may magtuhaw gidman nga epekto sa bakuna sa mga kabataan. Nalakip sa common symptoms sa mga nabakunahan ang paghilanat, pagpalang-alay sang butkon kag abaga kundiin gindapat ang bakuna. Posible man sunod sa doktor ang pagtuhaw sang allergic reaction gani importante man ang pagpakonsulta kung ginakinahanglan. May masobra sa 1 ka milyon nga 5 to 11-year-old ang target nga mabakunahan sa Department of Health sa Western Visayas. Masobra sa 81,000 diri ang sa Bacolod. Pag-compress sa injection site, mainom sa paracetamol round the clock every 4 hours, and inom sa damo tubig, then kung magpalangat sa ng lawas, pwede sila katainom sa bata nila antihistamine. Sa number 5, NPA nag-aligar nga pulis ang nakatiro sa menor de edad nga nasalabat sa natabo nga ambush sa Binalbagan. Samtang ang pulis naman ay ginatudlo nga NPA ang nakatiro sa iya. Liwat nga nagpagwas ang statement ang New People's Army may kaangtanan sa nagluntad nga ambush sa Domingo sa Barangay Biao sa Binalbagan kag ila ginaaligar nga ang kapulisan amo ang nakatiro sa menor de edad nga nasalabat sa bala. Sunod sa NPA, nahulog ang isa ka pulis matapos ang maglupok ang improvised explosive device samtang nagadalagan ang salakyan. Sang mag-abot ini sa Biao proper kung sa diin yara ang duha ka mga pulis, sila ang nagpalupok sa ilang armas sa may plaza kag dito na nasalabat ang menor de edad. Pero sabat naman sa PNP, ini ang balibad lang sa mga rebelde para hindi sila mabasol sa pagkatiro sa menor de edad. Makita man sunod sa PNP sa video nga bisan yara na sila sa proper kag badamo sa pumuluyo gintarget sa gihapon sang rebelde ang patrol car. Samtang ipahayag naman sang Army nga posible nga ang NPA amo mismo ang nagpatay sa kay Bertito Rosso agod magkadto dito ang kapulisan nga amo ang ilang gina-target sa pag-ambush. Sunod sa 3rd Infantry Division spokesperson Kim Apitong, ginplano sang mga rebelde ang pag-ambush sa kapulisan kag kabahin diri amo ang pagpatay kay Rosso. Apang wala pa makapagwa sang pahayag ang NPA angot diri. Nagapadayon naman ang combat operations ang Army sa area. Sa number 4, banwasang Binalbagan ang magapabilin nga area of immediate concern. Inisuno kay Acting Provincial Election Supervisor Roberto Salazar kasunod sa natabo nga pagpalupok sa rebelding NPA sang anti-personnel mine kasubong man sa pagpaniro nga nagresulta sang pagkasamad sang duha ka pulis kag isa ka teenager sa Barangay Biao sa Binalbagan Domingo sang aga. Pathag ni Salazar, damlag pa nakabig na ang banwa nga immediate area of concern bangod sang presensya sang rebelding NPA kag wala man sang ginpatuman nga pagbago sa kategory. Sa karon wala pa man gani ang COMELEC kag ang militar kag PNP ang nakasapu liwat bahin diri sunod sa COMELEC. Ilakip ang Binalbagan may 18 ka mga areas of concern nga yara sa listahan sang COMELEC. Wala na ginpalayag sang COMELEC ang tanan nga yara sa listahan kag ini ang ginatugyan na sa PNP. Immediate area of concern na siya siyang nagdigat eh. So, particularly sa ima lang na kahit ang basis ang pagputang sa area sa area of immediate concern bangod nga may CTG.
Sa number 3, isa ka lalaki ang patay matapos makuryente, samtang 4 naman ang pilason matapos maglupok ang air filler sang balloon. Nasapuan na lang nga patay sa sulod sang iyang balay sa Purok Maninihon, Barangay Pahanukoy ang 32 anyos nga si Ranel Era matapos ginaligar nga makuryente. Sa investigasyon sa PNP, Biyernes pa sang ulihi nga makita si Era kag sang masapuan ini sa iyang balay. Yara na sa state of decomposition si Era sa tupad sang iyang cellphone kag charger. Ginapatihan nga nagkuryente si Era suno sa pulis. Samtang 4 ka mga persona kahapon ang pilason matapos maglupok ang air filler sang balloon sa ilang balay sa Abada Sky sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Sunod sa kay Fire Chief Inspector Rodeli Gaspi, may air filling sa isa ka bahin sang balay kag hinali na lang ini nga naglupok. Gani nag-agom sa pilas ang 4 ka mga persona. Ginahibalo pa sang BFP kung ano nga machine ang ilaging gamit nga naglupok kag kung ano ang gintunaan sang paglupok sini. Sa number 2, temporary restraining order ang ginpapanaog sang korte batok sa tuyo sang SRA nga pag-import sang kalamay. May report si Nico Delfin. TRO decision is not only on its way in Manila. Ginserbe na ang temporary restraining order nga ginhinyo sa United Sugar Producers Federation sa Branch 73 sang Regional 12 Court sa Sagay City batok sa Sugar Order No. 3 nga gin-issue sang Sugar Regulatory Administration may angot sa pag-import sang 200,000 metric tons sang kalamay. That such an order would lead to depressed sugar prices. Magalawig sa 20 days ang TRO kag sa Pebrero 24 natala na ang hearing sa tunga sang UniFed kag SRA. Ginalauman sa mga opisyales ng UniFed nga mapungga ng sugar importation agud mapangapinan ang sugar industry. People should know ang possible repercussion of an ill-timed and ill-planned issuance of a sugar order. Nagapating grupo nga kon matigayan ng sugar importation, maapektuhan ang malapit 90% sa mga agrarian beneficiaries nga sugar planters, ilabi na karon nga halos triple na ang ginsaka sa presyo sang abono kag masobra na sa 10 ka pesos ang ginsaka sa presyo sang produkto petrolyo humalin sang nagligad nga bulan. From 1948, if I'm not mistaken, down to 1835 in a matter of 2 biddings. So 200 plus pesos. Sakit na. Especially gasaka, ang fuel, gasaka, ang abuno, ay mananilagin. Those issues wala man ma-address. Ang sugar importation ang gindiyon sang SRA sa tuyo nga mapahagan-hagan ang pagsaka sang presyo sang kalamay, epekto man sang pagsaka sang presyo sang abono. Ginklaro naman sang grupo nga wala nila ginabalabagan ang pag-import sang kalamay pero hindi ining eksakto nga tion para mag-import sang kalamay nga ang ginpili nga end user amo lamang ang mga industrial users kasubong sa mga bottling company. Amo lang kay limit gid because you see like why are they protecting the industrial users when these industrial users are making profits in the billions? Si Anay Provincial Board Member Gary Acuña nagpahayag man nga handa siya mag-upod sa liwat nga pag-boycott sang isa ka bottling company kung matigayon ang pag-import sang kalamay. We should because they're killing the sugar industry, the small farmers, the sugar producers at the expense of these multinationals. We hope for the best but we prepare for the worst. Ginhinyo naman sang grupo kay Presidente Rodrigo Duterte ang pagpahalin kay SRA Administrator Hermenegildo Serafica nga anay katapo man sang UniFed. Sa text message, ginpahayag ni Serafica nga magasunod sila sa mando sang korte samtang pending man ang kaso may angot sa issuance ng injunction batok sa gin-issue nga Sugar Order No. 3. Nagalaw ang UniFed nga sa pagpatuman sa expanded fertilizer subsidy makatibawas ang sugar industry sa epekto sang pagsaka sa presyo sang farm inputs. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagbaton sa mga fully vaccinated individuals nga wala na siyang ipakita nga negative RT-PCR test result o kun negative nga antigen test result ang igapatuman sang Negros Occidental. Ini para sa mga gikan sa mga lugar gayara sa Alert Level 2.
Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ini kasunod sa pagpaidalom sa National Interagency Task Force sa probinsya sa Alert Level 2 sumugod Pebrero 16, tubtub sa katapusan sa bulan. As of press time, talakayon pa kun bala, malakip man sa among nga pagsulundan ang mga fully vaccinated nga mga gikan sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3. Pero sunod sa gobernador, ang direksyon sa probinsya ang mga pagtugot sa pagsulod sa mga fully vaccinated travelers nga wala na sang ipakita nga negative RT-PCR test o kun antigen test result. Sunod sa gobernador, kung nantawon, naganubo naman gid ang kaso sa COVID-19. Sa karon, 2 flights per airline per day ang ginapatuman sa Negros Occidental. Pero sunod sa kay Lacson, talakayon pa kun bala, magadugang sa flights padulong sa Negros Occidental. Parayon man ang pagbukas ang Capitol Lagoon, kag temporaryo nga ginsira damlag pa para sa mga kabataan. Sunod sa kay Lacson, ginalantaw Manila nga ang posibilidad sa liwat nga pagbukas ini para sa mga minor de edad. Ang sunod sa Bacolod, ang napaidalo man sa Alert Level 2, tubtub sa Pebrero 28. Well, for sure, we will now allow fully boxed individual travelers to come in without any presentation of an RT-PCR or an antigen test. And especially if they're coming from Alert Level 2, yes. Pag Alert Level 3 ago, but fully vaccinated, what's happening lately kasi very few na lang din ang mga positive cases, no? Kung kisa ganyan, zero na. sa Good Vibes, isa ka anay rider nga nagapang-deliver sang packages kag pagkaon nga nawad-an sang obra karon negosyante na. Ang iya nga diskarte sa report ni Romeo Subaldo. Sa riders din tanan. Anong the way? Kung udto, nagadag sa ang mga riders sa Yongying Pares nga cart nga nagaparking sa Lasal Avenue sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Ini na ang ila kinaandan kung nagadali sila. Madasig lang kuno abi, lalabyan lang kag barato. Kag ang tag-iya, isa man ka riders ang una. Si John Mark Pineda, nakaagi rider para sa food delivery kag sa mga packages. Ang ulihin niya nga kumpanya, namuhin sentawo. Tungod nga may motor na siya nga daan, nang hulam siya sa pangkapital para makapahimo sang cart. May lang may nagpaulam sa ako ng bakaduha ko. Ginano ko na yun. Nagtoko to mga cart. Di ba ulam niya ka sa kapital? Oo. Pero naging bakal mo ning bilog ng karito? Ang cart lang kaya ang motor ako niya. May motor ka na nga daan, mo naging may delivery. Oo. Nagkaagi siya trabaho sa Metro Manila kag nakita niya nga bisan diin may pares nga ginabaligya. Ang beef pares ang isa ka popular nga putay sa Metro Manila, sinabawan nga baka nga amat-amat nga ginlaga. Nagapanilag siya kung paano ini ginahimo gani na pensaran niya man nga maghimo sang iya kaugalingon nga recipe. Nakagay mga pa Manila mo tapos dito ga naman ko ga luto-luto mga to. Kay sinig ko daw dire ma-click mo na guro kung ano kay nakita ko daw damo na parisan. Oh, nang sa mga uso mo nila, sa Bacolod ng uso man. Kag nagustuhan man ini sa iya nga mga customer nga nagabalik-balik sa iya. Kalabanan, riders man parehos niya. Kamusta sa boss pares boss? Kaya. Kapirdi ka de? Oo. Nga diri ka masaya ka no? Barato. Sulit. Dasigay lang. Oo. May libre pa nga ilimnon nga tubig kay nakahibalo siya bilang isa man ka rider sadto nga isa ini sa mga nagapanguna nga kinahanglanon sa mga nagalibot sa kalye sa bilog nga adlaw. Sa kamahal kuno sang presyo sa gasolina subong, diri na lang siya nagaparking sa higad sang dalan. May adlaw nga pigaw ang baklanay, pero kalabanan makapaubo sa tubtub 10 ka serve sa beef pares. Sa mayara man nga kisa kakadipisit ko ito natural mo na sa negosyo eh. Oo, may adlaw kita nga maperde ka pa. Perde ka. Pero kalabanan, Usually kakaubos na na. ubos gid. Oo. Pero sa kisa may time kung kalabanan din mga rider na nagkakaot sa ako. Oo. Mga pagtanda daw. Subong nga hindi na siya empleyado kag isa na ka negosyante, nalipay siya nga magluwas nga siya na ang may kontrol sa iya nga oras, kaupod niya pa ang iya nga anak nga nagaserbe man bilang iya assistant sa pagbaligya. Sakto man Barbie, ara nagit man lang siya sa motor, why not gabrahan na lang sang cart, kag pareho ko anong iya na nabalaan nga skills pagluto. So amo nagilubray nga negosyo.
Sa bagay, Ming, no, inang kung magnegosyo ka, dapat ang hilig mo, hindi lamang hilig, kundi mayara ka na ihibalo nga daan Ihibalugid dapat. para magtinad ka. Kag namin kayo nagsuportahan siya mismo sa fellow niyang riders before. Sa bagay, sino pa masuporta sa imo? Kahagawa ito mga balita sa Negros, Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.